Alanga, Alanga. Giving you the best music with love. The first lovely FM radio station in the heart of Bakuyangan. Only here at 96.7 The Lovely FM. Lingawan ka mo namon mga palangga. Keeping our commitment to serve the municipality of Winobaan through music news, quality education, and information. Ding ka pa! Tingata Palangga. This portion was brought to you by Lovelane's Pharmacy. Para sa doctor's prescribed na bulong, Lovelane's Pharmacy lang ang isa sa masaligan. Lovelane's Pharmacy, located along National Highway, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Lovelane's Pharmacy, ang butika nga may kabalaka kag pagbalangga. That song was brought to you by Zia Appliance Center. For home and kitchen appliance that fits to your budget, Zia Appliance Center, located along National Highway, Zone 3, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Zia Appliance Center. This music segment was brought to you by 1-2020 Zia Corporation. Balaklon sigurado, kumpleto barato. Located along National Highway, Zone 3, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. 1-2020 Zia Corporation. Nandito na, bago, epektibo, garantisado na herbal ngayon, Imbi Malunggay Capsule na makalunas sa iba't ibang karamdaman o sakit, pangdagdag sa bitamina at minerales para sa kalusugan at sigla ang katawan. Walang side effects, walang overdose dahil 100% pure herbal. May kasabihan, health is wealth, kaya alagaan ang katawan sa paraan na uminom araw-araw ng Imbi Malunggay Capsule. Ito po si Cesar Albor. Hello mga labs! Masami sa aton nga kung home appliances ang paghahambalan. Gusto naton mapag-on. Nami kag elegant ang design. Home appliances nga shoot ang presyo kag swak sa dasigay kag convenient nga lifestyle. Home and kitchen appliances ang ginapangita mo? Worry no more. Solved na ang problema mo. Ginapakilala Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Kumpleto sa tanan nga mga basic home entertainment kag kitchen appliances such as microwave oven, LPG burner, o kon gas stove, blenders, rice cooker, coffee maker, oven toaster, electric fan, electric flat iron, electric kettle, o kon heater para sa madasig nga pag-enjoy sa inyong manamit nga kape. Steamers, astig kag elegant na ang living room o kon ang sala sang imo balay. Bangod available na ang Astron Android-powered digital smart TV, washing machine, Bluetooth speaker, amplifiers, powered by DB Audio Quality Sound, DB Audio speakers, transistor radios, equalizers, kag madamo pa. Gani mga labs, bisitahin na ang pinakabag-o nga appliance center sa lugar. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Ara sa sulod sang 1-2020 Zia Corporation Building, atubang sang Zia Hardware. Enjoy life to the fullest with convenience at Zia Appliance Center. Bakal na! It's so Aniana, pag-o, epektibo, garantisado. Imbi Malunggay Capsule, ang labing popular nga herbal karon nga nakaalim sa daghang balatian. Tumar kamo kanunay sa Imbi Malunggay Capsule alang sa ligon og himsog nga paglawas. Walay side effects, why overdose kay 100% pure herbal. Ang Imbi Malunggay Capsule, usa kini ka multivitamins, tugod sa minerales ug puno sa medicinal qualities ang mga sagol. Makalig-on sa immune system, malikayan ang ubo ug sipon, makapaubos sa high blood pressure ug diabetes, mobatok sa cancer, makaayo sa sakit sa tuhod, lutahan ug ubang parte sa lawas kining arthritis, makaayo sa sakit sa ulo, hilanat ug hubat, makapanindot sa panit kay mohamis ang kutis, makapatinaw sa kuwap ug hanap nagpananaw nga mga mata, makalikay sa mga bitok, makatabang sa pagkatulog, pagganas, kaon, makaayo sa ulcer, makaayo sa tanang matang sa samad, nuka, mga skin diseases, makahilis sa mga bukol-bukol, makatabang sa sexual function kay duna kini sagol nga ginseng kana sa pakigilawas, makadugang sa semen count, moak
active ang binhi, posibleng manganak katong magtiayon nga walay anak, makadugang sa gatas sa nagpatutoy nga inahan, taas og alkaline, malikayan ang tanang sakit. Kumplito sa papiles, dunay license to operate, aprobado sa Bureau of Food and Drugs. Kini si Cesar Albor. Kung construction supply kag materyales ang ginapangita, mga labs, hindi na magproblema. Ari na ang Area 5922 Trading. Area 5922 Trading. Kompleto sa tanan nga mga basic construction materials nga kinahanglan mo. Kasubong sang plywood, PVC doors, panel doors, water tank, pressure tank para sa imo water project, toilet bowl, tanan nga klase, kag tanan nga sizes sang tiles. Kompleto sa tanan nga basic plumbing accessories kag construction supply. Gani mga labs, magbisita na kag magpamalaklon sa Area 5922 Trading. Area 5922 Trading, located at Vasquez National Road, Barangay 1, Hinubaan, Negros Occidental. Area 5922 Trading. Bago, kumpleto, barato. Do it yourself and make your dreams come true together with Area 5922 Trading. Area 5922 Trading. Bakal na! Kapartner Balita at iba pa. Kapartner sa pagbabalita, kapartner sang syudad kag banwa, kapartner sang barangay, kag kapartner sang pumuluyo. KB Kapartner Balita at iba pa. Mga hitabo kag opinyon, komento o suwestyon. KB Kapartner Balita at iba pa. Yari ang inyo nga anchorman. Kapartner Kenneth Perez.
mayungod to Western Visayas. Oras sa Pilipinas, 7 minutos na nakaligad sa takna ng alas 12. Yon. Ang tanan, bugtaw, alas 12 sang aga. Alas 12 pa lang sang aga, nabulugtaw na ya. Nagano na sila partner, yung alas 12 pa lang bugtaw na sila partner. Subong adlaw ang umpisa sa campaign period mga kapartner. Kung sa din, tagsa ka mga kandidato sa bilog nga Pilipinas, nagaplastar sang ilang mga tarpaulin, ilang mga poster, kag kung ano pagida nilang ginagamit para sa kampanya sa mga Comelec posting area. Pero may haraman niya mga pasaway, mga kahoy, gyapon no, ginapang tapikano. Yon, good afternoon kay Renante Billones, mayong aga ka partner. Ikaw ginang first owner ha, ikaw ginuna live, tanaw sa aton live subong. Kamusta Banwang Inubaan? Kamusta tagsa ka mga barangay diri sa Banwa sang Inubaan? Nakakaraban na bala ka mo? Naka-meeting di abansi na bala ka mo? Naka-plastar na bala ka mo sang inyong mga plataforma di pang gobyerno? Update nyo mga partner, no? Update nyo ko hasta launa sa ngapon o mag-extend kita gamay mga kapartner. Diri sa aton yang programa kapartner Balita at iba pa. Diri sa 96.7 The Lovely News FM. Live na live kita mga partner sa 96.7 The Lovely News FM. Amo man sa IMN News. Ang bago na ito ng official Facebook page, partners ang 96.7 The Lovely News FM. Nga mga dala sa mga balita sa bilog nga kalibutan to all Filipinos worldwide. News and information. IMN News. Tistingan taman bi mamati taguro sa mga jingle sa mga kapitan ay. Tistingan ta na karon patokar di ba? Kagina sang aga ang barangay Talakagay. Led sa ila barangay kapitan Gilbert Docdoc Cordoba, nagtipon sila, nagunagi sila sa Santo Niño Church dira sa may boundary pakadto sa barangay Talakagay. Kasi no, pag sa nakuha natin ng information niya, nagunagi sila sa simbahan kay para ang ilang pagkampanya may blessings gid, may basbasalin sa Ginoo. Naglabay man kagina ang grupo ni barangay captain nga nagapadalagan diri sa barangay Bakuyangan, Noel Laida. Naglabay pakadto Talakagay. May mga nasakop pada nga sakop sa barangay Bakuyangan pero dira ka magi sa barangay Talakagay. Kasadya na subong damo na traffic sa dalan. Kamusta mga kapartner? Sino yang imo na nga bit? Sino na yang nagkadto sa inyo nga purok? Para magpalabot sang ila plataporma di pang gobyerno. Message ka mo dre sa aton nga comment section sa 96.7 The Lovely News FM. Kaya aton pagapasahon kung anong gusto mo yang ipalabot sa mga politiko nga gusto mo pagapilion. Kag dapat sa mga politiko nga nagapakilala, plataporma pala nga daan dapat convincing na. Bantay eleksyon kita 2023.
From Renante Bilyones, shout out sa solo flight kag sakay Lynn Bilyones. Nagapadalagan Barangay Kagawad sa Barangay Kulipapa. Mayong agaman na no dra sa may Earn and Win Barbershop. Loud and clear kita dra man sa may Ivan Snack House. Kagapon dito kita nag-live. Nagpuro pangapi kita dito kag shout out time. Kapi kag shout out time sa Ivan Snack House. No damo ginagapon nagatanaw sa aton live sa aton nga ginimo nga shout out time sa hapon. Kanami nung sa pagtanaw naton sa mga nagapadalagan diya sa barangay Bakuyangan, makita gid naton kagina si barangay captain, soon to be barangay captain Noel Laida, siya gid naga-drive ginasang salakyan sang ilang nga karaban. Pag pare nila kagina mga partner, ang iyang tarpaulin may nakabutang pa sa babaw. Anak sang Bakuyangan, may gugma kag patas nga serbisyo sa katawhan. Noel Isom Laida para sa punong barangay Abansi, Bakuyangan. Bala nyo mga partner, no? Tiyan mo na bala ko sa masiling ka pa, masiling tanga. Tidiin ka pa, diri na ta. Ang kanami, sinikay barangay captain Noel Laida. Kung naton tanawon mga partner, ha? Isagi kanami, sinikay ang handom niya gidya. Bala na nawon niya, bala sa maglabot gidya sang serbisyo para sa barangay Bakuyangan. Kaga nga namin, pagit sinikiti, ang iyang mga tinutuyo, ga-align sa programa sang aton amay sang banwa. Nga kon sa diin amo nang nami diya mga partner, bala nyo ang pinaka nami gid nga piliun aton nga mga kapitan. Upod sa mga kagawad, inang maka-align kung anong programa sang munisipalidad para hindi mabudlayan kung may pangayuon nga bulig, hapos na lang gid diya mga kapartner. Kaya ang ilahan dom tinutuyo, nag-align kung ano ang programa sang banwa. Hindi naton pagkalipatan, Noel Imoy Laida. O, tandangin natin mga partner, ha? Noel
Yun, Noel Isum Layda mga kapartner. Ang nagapadlagan barangay kapitan sang Barangay Bakuyangan. Bantayan nyo mga partner, isa-isa ho naton ini ang kwalifikasyon gidyabi ni Noel Layda nga siya gidyang aton pagasuportahan. Siya gidyang suportahan nga maging kapitan sang Barangay Bakuyangan. Bao ka partner po nagali dira pero diri 7 AM pa lang sa Riyadh. O si Renante Bilyonis OFW manigali sa Riyadh. Jicos Miguel Solinas good noon ka partner pa shoutout tagali sa mga taga Gutsangko Enterprises nga nagapamati gid pirmi loud and clear sa ka partner. Oh, loud and clear ka partner. Yeah, loud and clear ka partner, thank you. Oras sa kaminit-init nga balita kandidato sa Barangay SK eleksyon sa Abra ginluthang patay 122 ka mga kandidato nag-atras. Kita mo na opening pa lang gani isang campaign period may nagakalamatay na. Yon partner nato Noel Layda for Barangay Bakuyangan. Partner. Nag-PM ko na sa imo. Yun mga kapartner, no, pagbalik nato aton isa-isahon ini mga balita. Damo subong mga related sa politika or sa eleksyon ang mga balita mga kapartner aton ini isa-isahon. Diri sa aton nga programa mga kapartner balita at iba pa. Standby kita mga kapartner. This portion was brought to you by Lovelane's Pharmacy. Para sa doctor's prescribed nga bulong, Lovelane's Pharmacy lang ang isa sa masaligan. Lovelane's Pharmacy, located along National Highway, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Lovelane's Pharmacy, ang butika nga may kabalaka kag pagpalangga. That song was brought to you by Zia Appliance Center. For home and kitchen appliance that fits to your budget, Zia Appliance Center, located along National Highway, Zone 3, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Zia Appliance Center. This music segment was brought to you by 1-2020 Zia Corporation. Balaklon sigurado, kumpleto barato. Located along National Highway, Zone 3, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. 1-2020 Zia Corporation. Nandito na
Bago, epektibo, garantisado na herbal ngayon. Imbi Malunggay Capsule na makalunas sa iba't ibang karamdaman o sakit. Pangdagdag sa bitamina at minerales para sa kalusugan at sigla ang katawan. Walang side effects, walang overdose dahil 100% pure herbal. May kasabihan, health is wealth, kaya alagaan ang katawan sa paraan na uminom araw-araw ng Imbi Malunggay Capsule. Ito po si Cesar Albor. Hello mga labs! Masami sa aton nga kung home appliances ang paghahambalan. Gusto naton mapag-on. Nami kag elegant ang design. Home appliances nga shoot ang presyo kag swak sa dasigay kag convenient nga lifestyle. Home and kitchen appliances ang ginapangita mo? Worry no more. Solve na ang problema mo. Ginapakilala Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Kumpleto sa tanan nga mga basic home entertainment kag kitchen appliances such as microwave oven, LPG burner, o kon gas stove, blenders, rice cooker, coffee maker, oven toaster, electric fan, electric flat iron, electric kettle, o kon heater para sa madasig nga pag-enjoy sa inyong manamit nga kape. Steamers, astig kag elegant na ang living room o kung ang sala sang imo balay. Bangod available na ang Astron Android-powered digital smart TV, washing machine, Bluetooth speaker, amplifiers powered by DB Audio Quality Sound, DB Audio speakers, transistor radios, equalizers, kag madamo pa. Gani mga labs, bisitahin na ang pinakabag-o nga appliance center sa lugar. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Ara sa sulod sang 1-2020 Zia Corporation Building, atubang sang Zia Hardware. Enjoy life to the fullest with convenience at Zia Appliance Center. Bakal na! It's so Aniana, bago, epektibo, garantisado. Imbi Malunggay Capsule, ang labing popular nga herbal karon nga nakaalim sa daghang balatian. Tumar kamo kanunay sa Imbi Malunggay Capsule alang sa ligon o himsog na paglawas. Walay side effects, why overdose kay 100% pure herbal. Ang Imbi Malunggay Capsule, usa kini ka multivitamins, tugod sa minerales ug puno sa medicinal qualities ang mga sagol. Makalig-on sa immune system, malikayan ang ubo ug sipon, makapaubos sa high blood pressure ug diabetes, mobatok sa kanser, makaayo sa sakit sa tuhod, lutahan ug ubang parte sa lawas kining arthritis, makaayo sa sakit sa ulo, hilanat ug hubat, makapanindot sa panit kay mohamis ang kutis, makapatinaw sa kuwap ug hanap nagpananaw nga mga mata, makalikay sa mga bitok, makatabang sa pagkatulog, paganas, kaon, makaayo sa ulcer, makaayo sa tanang matang sasamad, nuka, mga skin diseases, makahilis sa mga bukol-bukol, makatabang sa sexual function kay duna kini sagol nga ginseng kana sa pakigilawas, makadugang sa semen count, moaktive ang binhi, posibleng manganak katong magtiayon nga walay anak, makadugang sa gatas sa nagpatutoy nga inahan, taas og alkaline, malikayan ang tanang sakit, kumplito sa papilis, dunay license to operate, aprobado sa Bureau of Food and Drugs. Kini si Cesar Albor. Kung construction supply kag materyales ang ginapangita, mga labs, hindi na magproblema. Ari na ang Area 5922 Trading. Area 5922 Trading. Kompleto sa tanan nga mga basic construction materials nga kinahanglan mo. Kasubong sang plywood, PVC doors, panel doors, water tank, pressure tank para sa imo water project, toilet bowl, tanan nga klase, kag tanan nga sizes sang tiles. Kompleto sa tanan nga basic plumbing accessories kag construction supply. Gani mga labs, magbisita na kag magpamalaklon sa Area 5922 Trading. Area 5922 Trading. Located at Vasquez National Road, Barangay 1, Hinubaan, Negros Occidental. Area 5922 Trading. Bago, kumpleto, barato. Do it yourself and make your dreams come true. Together with Area 5922 Trading. Area 5922 Trading. Bakal na!
Hello mga labs! Masami sa aton nga kon home appliances ang paghahambalan. Gusto naton mapag-on. Nami kag elegant ang design. Home appliances nga shoot ang presyo kag swak sa dasigay kag convenient nga lifestyle. Home and kitchen appliances ang ginapangita mo? Worry no more. Solved na ang problema mo. Ginapakilala Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Kumpleto sa tanan nga mga basic home entertainment kag kitchen appliances such as microwave oven, LPG burner, o kon gas stove, blenders, rice cooker, coffee maker, oven toaster, electric fan, electric flat iron, electric kettle, o kon heater para sa madasig nga pag-enjoy sa inyong manamit nga kape. Steamers, astig kag elegant na ang living room o kun ang sala sang imo balay. Bangod available na ang Astron Android-powered digital smart TV, washing machine, Bluetooth speaker, amplifiers powered by DB Audio Quality Sound, DB Audio speakers, transistor radios, equalizers, kag madamo pa. Gani mga labs, bisitahin na ang pinakabag-o nga appliance center sa lugar. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Ara sa sulod sang 1-2020 Zia Corporation Building, atubang sang Zia Hardware. Enjoy life to the fullest with convenience at Zia Appliance Center. Bakal na! It's so long.
Oras sa Pilipinas, 13 minutos na nakaligat sa takna ang alas 12. Yon, may nga pagpamati dra sa Ivan Snack House. Good noon ko pa rin Kenneth. Hello, loud and clear ka diri sa Amon. Sa Ivan Snack House, Bantay Dagat, dan like and share. Thank you and God bless. Thank you so much. Leni Di Catoria dra sa Ivan Snack House. Freddy Canilyada, ano ni message siya? Good morning, Manda. From Renante Millones, shout out sa akong pinalangga kag mabuot na sawa. Perte magbulig bisan wala pa sa besyo ano na ayhan kung ara na sa pwesto ba. Marilyn Bilyones for Kagawad. Kita mo na. Loton Bangisol Dime, aton nga sulab so FW. Check atinda sa man sila mayong odtoda sa imo ka partner kag sa mga gwapahon nga mga kasulabs iada match balalilim mang Day na Padriki Lisas, mang Estebalin, mang Nini Cordoba, mang Vigian Celestial, Joy si Persinelio, Ate Sista kag sa mga gwapuhon man nga mga kasulabs, pang Julito Payay, pang Eugene Lisas, pang Andro Mangilinan, Kuya Judy Papaken kag siyempre sa ikaw man ka partner Kenneth kag labi man gid sa akon, keep safe kita tanan, one hinubaan. Mayong nga ka partner mosta na mga paryente naton dira ka partner. Kabalon ako na sa ginambal mo nga mga parente. Amo na ni subong adlaw damo kita parente. Kay tanan nga nagapadalagan mabugno sa imo parente. Shoutout man ko na ka partner Eloy sang Sulab si Taiyeng from Sulabs OFW. Yan si Tita Iyeng nagyan ko gid sa katatlo gid ka bises ko gid sa ginanagyan. Dira sa may South Bend may elementary school da. Ara gina sa may pedestrian lane. Nanay Iyeng, Tita Iyeng, ano pa gini mga panawag ni si iya. Pamahilan na nga pagpamati Pa-shoutout gali sa mga kasulabs dira sa Sampaguita, especially sa imo ka partner Kenneth. Kapartner Kenneth Perez, Ramel Matugat, Jessica Tiares sa Zamora, Bong Tapang Kalunya, Langga Nini Cordoba, Maninoy Loton, Bangis Soldem, Vigian Estribalin, Papang Eugene Malatilicious Jr., Mamang Day na Padriki Lisas, Paring Jolito Payay, and Andro Mangilinan Villarusa. Salamat gid. Para sa aton mga balita mga kapartner, kandidato sa barangay kag Sangguniang Kabataan sa Abra ginlutang patay. Siyento 22 ka mga kandidato nag-atras. Partner balita at iba pa. Nakabaton ang Commission on Election sang inisyal nga report nga isa ka kandidato sa barangay kag Sangguniang Kabataan election ang gintiro kag napatay sa Bukay, Abra. Suno kay Comelec Chairperson Erwin Garcia, nagakandidato ang biktima sa pagkakagawad sang barangay kag ang nasambit nga impormasyon ang ilan na bato nalin sa lokal nga talatapan sang Comelec, Abra. Ginpahayag ni Garcia ang full body ang nakabaton sa mga report angot sa mga problema nga may kang tanan sa eleksyon sa Abra, partikular sa Bukay. Dugang pa ni Garcia nga nagaulat ang Comelec sa formal nga report sa insidente sang pagpanglutang para makadesisyon ang Comelec kung paano ini aksyonan. Ginkumpirman man sang Comelec Chair nga naglambot na sa 122 ka kandidato sa Abra ang nag-atras sang ila kandidatura sa barangay kag Sangguniang Kabataan election. KP Partner balita at iba pa. Amo na da. Ikita mo lang gid.
Yon, ma'am. Ma'am, dali anay, ma'am. Dali lang anay, dali anay. Ma'am. Dali anay, dali anay. Ayun, balik kita liwat mga kapartner. Nauya ang guest ko. Kaya mo na pala mga kapartner, no Baudano, hindi nyo yung pagdala sa Pinatsanaya ang campaign period. Ang eleksyon isa lang ni Kadlaw, masigamba lang ang muda, normal lang nga mayambal ka tungod kay campaign period. Pero hindi iya nga dalon gid sa amo sina nga nga kamtangan. Testingan ko ni Galipe. Pamatian ta ni mga partner. Saot kita na, saot. Tiyon na naman sa eleksyon, ang pag-uswag padayonon para sa barangay naton. Ang tao nga pagapilion, sino wilay na ang buton sa mabutangan eleksyon. Hindi na magduwa-duwa, kanuwalay da na kita. At hindi pa siguro ang serbisyo maayo para sa mga katauhan. Iyagid na unahon kita tanan lang magkakaisa sa kaos
magduwa-duwa kay nuwalay data. Hindi na magduwa-duwa kay nuwalay dalang kita. One Bakuyangan, one Hinuban, Noel Laida. Si nuwalay da ang buton sa mabutangan eleksyon. Hindi na magduwa-duwa kay nuwalay da na kita. Hindi na magduwa-duwa kay nuwalay data. Hindi na magduwa-duwa kay nuwalay dalang kita. One Bakuyangan, one Hinuban, Noel Laida. Daw kabaylihon man ko ba? Yon mga kapartner ha. Hindi naton pagkalipatan na anak sang Bakuyangan may gugma kag patas nga serbisyo sa katawhan. Noel Izom Laida for barangay captain sang barangay Bakuyangan. Diin pata diri na ta mga kapartner. Opod sa iyang mga barangay kagawad Lirasan Limuel Lims, Bailon Annabel, Reliquias Mitzi, Magbanwa Phoebe Nonoy, Desina Arwin Win, Bidaurasaga Joseph Big, kag Reliquias Roger. So both straight mga partner, Abansi Bakuyangan, one Hinubaan. O sila ni Match Balali, kay pagkatapos sina ka partner, hindi na kamo sina paryentianay. MJ si Cortim Brevilla Paraon, good afternoon ka partner, sadya na ang mga dalanon. Sadya na gid, pag ginagusto na sila tokar sa ilang mga jingle. Di nagpatokar man gani ko jingle, kay para daw ka sa uton man ko. O sila ni Loton Bangisol Demo, nice jingle ka partner. Noel Laida para kapitan sang Bakuyangan, vote na. Oy, kita mo na partner naton Loton, no? Si partner Loton ngali taga Bakuyangan man isa, no? No, dira sa may lapit na sa di sa babaw sinabala sang Nichols Itiri, dira na sa nayon kapuli. Okay, anay tadi partner ah. Yon, thank you so much Mad sa Balalili, Dan and Share. Dugay-dugay sa otaliwat pamatian ta naman ang liwat. Yun mga partner, tandaan naton during the time sa eleksyon agad. Magboto kita, boto kita sang mga personalidad, sa mga kandidato nga mahatag sang dugang nga serbisyo sa tagsa ka mga barangay. Isa gina nga tandaan naton kapit nami pagid na kon ang iya mga programa naga-align niya sa no, nag-align sa mga programa diri sa Banwa sa Inubaan. Nami na mo ng mga nami suportahan. Amo nang nami nga buligan. Kay nga aman kung ikaw mangayo bulig, hapos ka na lang mabuligan. Kay sila hapos man mabulig. Kay align ang ilang nga programa sa aton pinalangga nga Mayor Dap Anthony Vidaura sa Gareliquias. Tandaan naton mga kapartner, sa tag sa kabuto nagatag inabili. Kag responsibilidad sa tag sa naton kapag pangabuhi pagkatapos eleksyon. Salini muna Velasco. Hi partner, mayong hapon madam Mona. Yon, mayong hapon mandira sa Video Network Bank. O mga partner naton dira mga security guard dira nag-hi hello sa aton kada hapon. Yon, maigin nga hapon dira sa inyo. Amo manda kay amigo naton nga nagapangita single mom. I-try naton na pangitaan ta na single mom, announce sa di permi nga gapangita ka single mom. Yon, sa mga gusto gali nga mag-open account sa Video Network Bank, ang kanami bala kay tag 100 lang ang opening.
Kag ang maintaining balance mo 100 lang bayad sa card. Makagamit ka na dayon sang imo ATM. Maka-withdraw ka na dayon. Well, thank you so much, Lowton. Bangis, Soldem, Dan, share, and like a partner. Dugang naton ng mga balita, mga kapartner. Size ka mga OFW gikan Israel nakapauli na sa Pilipinas. Partner Balita at iba pa. Nagabot na sa Pilipinas ang 16 ka mga repatriated overseas Filipino workers o kon OFW kag isa kalapsag gikan sa Israel sa tinalikdan nga mga inadlaw. Ginabiabi ni Department of Migrant Workers DMW Officer in Charge Undersecretary Hans Liu Kagdak. Kaupod ang mga opisyales alin sa Overseas Workers Welfare Administration o kon OWA, Department of Social Welfare and Development o kon DSWD, Department of Foreign Affairs o kon DFA, kag Department of Health kag Technical Education and Skills Development Authority o kon TISDA. Ang mga OFW. Sa ilang pag-abot mga partner gilayon nga nakabaton sa bulig pinansyal, ang nasambit nga mga OFW kagin pasiguro nga madamo pa nga mga ahensya sang gobyerno ang maghatag sang bulig. Ginpayag ni TISDA Deputy Director General Anisito Bertes nga ang ila ahensya maghatag man sang scholarship sa mga nagpauli nga mga OFW. Suno kay Bertes mayara sila sang 17 ka regional offices kag 87 ka provincial offices. Magluwas pa sa mga eskwelahan nga ila gina dumalahan sa bilog nga Pilipinas. Samtang ang DOH sa maghatag man sang medical assistance, kalakip ang psychosocial counseling, stress debriefing kag medical referral. Ang COMELEC nagapangabay sa mga kandidato nga magsunod sa regulasyon sang pagpangampanya. Partner Balita at iba pa. Pagkakakson sang COMELEC ang mga campaign material nga nagalapas sa regulasyon karon nga barangay kag SK Election 2023. Nagpanomdom si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya sa mga kandidato nga ipamtang lamang ang mga tarpaulin nga may kadakuon tub-tub 2 or 2 by 3 feet sa mga common poster area. Gen-confirma ni Trinio Kanya nga wala sandugang nga lugar o common poster area sa diin mga partner ginpagwa ang listahan sa COMELEC masobra 100 ka mga lugar sa syudad sa Bacolod nga pwede butangan sang campaign material. Mag-umpisa ang campaign period sa subong adlaw Huwebes. Samtang nagnawagan si Trinio Kanya sa mga butante nga tagan sang bili ang ilang nga boto. Amo na da, tagan bili ang mga boto ara subongay may nagapamakal na boto. Ara na ay masuggest ko sa mga butante bato na ang boto nga ginabakal. Pero hindi magpadalad-ala. Buot silingon nga ang may amo sina. Di bantayan nyo na.
Pero tandaan tagin mga kapartner ha, botohan nyo kung sino ang ara sa imo paunaw-na tagin puso. Amo na yan suportahi. Suportahi. Di kung may daho, bato na, wala man na kaso. Pero tandaan natin mga kapartner, dapat suportahan natin ara ayon sa aton nga paminsaron. Maglibin partner, patay sa pagpanero sa EB Magaluna. KB Ka-Partner Balita at iba pa. Inidugang naton nga balita mga kapartner, patay maglibin partner sa pagpanglutang nga nagluntad sa sitio Nabalas 1, Barangay Canlusong, Banwas ang EB Magaluna, Martes sa ngapon, Oktobre 17. Ang mga napatay ginkilala sang iyang mga mata nga Sanday Christian Job Vargas, 31 anyos, kag Maylin Salgado. Suno kay Jocelyn Vargas, Iloy ni Christian Job, nagapangamo. Ang mag-asawa sa natabo ang pagpanglutang dugang pa ni Jocelyn, nagtuba sang saging ang biktima. Sang nasugatan sila sang mga militar. Aligasyon pa ni Jocelyn, wala sang bitbit nga armas ang mag-asawa. Sang natabo ang pagpanglutang, tuhay sa report nga may na-recover nga matagas nga kalibre sang armas sa amo nga lugar. Nagapanawagan si Jocelyn sang hustisya sa kamatayon sang ila bata, kag umagad subong man bulig pinansyal gikan sa lokal nga panguluhan sang EB Magaluna. Ginaligar koneksyon sa rebelde. Aminado ang imata sa mga asawa nga napatay sa sitio Nabalas 1, Barangay Canlusong, Banwas EB Magaluna, nga ang iban nga membro sang ila pamilya ang ginaangot sa militar sa rebelde nga grupo. Suno kay Jocelyn Vargas, Iloy ni Christian Job Vargas, ang iyabana aktibo sa hublag sang mga rebelde. Dugang pa ni Jocelyn, wala na sila nagaupod sa iyabana sa malawig na nga tinuig. Pagsaysay ni Jocelyn ang iyabata ang napatay sang 2021 sa engkwentro sa siyudad sang Sipalay, kang iyas nga subang nga yara subong sa Isla Gigantes ang ginaligar ginlakip man sa listahan sang mga rebelde. Panindogan ni Jocelyn, hindi tanan nga miyembro sang ila pamilya ang konektado sa rebelde nga grupo. Gen kumpirmar man ni Jocelyn nga ginapilit sila sang militar nga magsungka kag magpakilala nga rebelde apang sila nagapamalibad bangod hindi sila mga miyembro sang NPA. Si Maylin Salgado naman ang napatay suno kay Jocelyn, taga siyudad sang Imamaylan, kag nagapangabuhi sang matarong pinagi sa pagpanguma kag pagbaligya sa eskwelahan. Gintawag man ni Jocelyn ang butig kag kawatan ang mga rebelde. Sa karon wala pa makapagwa sang payag ang militar sa sining akusasyon. EB Magaluna LGU na atag sambulig sa mga apektado nga mga residente. Nagatag sang family food pack sang lokal nga panguluhan sa Banwas ang EB Magaluna para sa mga residente nga apektado sa nagluntad nga insidente sa sitio Nabalas 1, Barangay Canlusong, Banwas ang Magaluna. Suno kay EB Magaluna Mayor Marvin Malacon, nagatag na sang bulig ang banwa para sa mga residente nga wala ginapanugutan nga magwa sa ilang nga puluyan bangod sa military operation sa among nga lugar. May programa man ang munisipyo nga nagatanyag sang libre nga pagpalubong sa mga pigadong nga residente sang EB Magaluna. Dugang pa ni Malacon, kalakip man sa ila programa ang pagtanyag sang salakyan nga gamiton sa pamilya sa adlaw sang lubong. Bukas naman ang opisina sang alkalde para sa pamilya sa mga napatay. From Elizabeth Garcia de la Paz, mayong hapon sa tanan. Budlayan kita ni mangita sang single mom nga wala bata. Shout out sa tanan nga nagapadalagan barangay official. Ano na ya, single mom wala bata di na ya. O siling ni muna Bilasco ya, budlayan kita ni mangita single mom nga wala bata. From Mads Balalili, kadtut ka sa Israel, malay mo dito mo makita ang ginapangita mo nga single mom nga wala bata. Nabuo. Oras sa Pilipinas, 58 minutos na, nakaligat sa takna ng alas 12.
Sa gapon ining oras kinadala sa aton sang 1-2020 Zia Corporation. Mga kapartner, kung kinahanglan mo sang school supplies, kinahanglan mo sang office supplies, magbisita na sa 1-2020 Zia Corporation. Ang ginpalapad, ginpataway, kag ginpanami nga Supermart sang Banwa sang Inubaan, ang 1-2020 Zia Corporation, ang Heaven Store sang una mga kapartner. Ang kanami, sinadya kayo matulod ko na lang yung cart. Matulod-tulod ko na lang yung cart mga kapartner. Tapos, kumplito na di, may man di nga kung gusto mo hardware supply. May man di, grocery items kinanglan mo, man, tulod-tulod ko na lang cart. No, sana all. Dahil kung gusto mo mga partner mangumpra sang imo dayang baligya sa Tiangge nami pag hindi kay mga affordable, no? Reasonable ang price diri sa 1-2020 Zia Corporation. Kay pang masa makaginansya kagidya kon mga baligya kasi imo nga Tiangge. No, bisita na kamo sa 1-2020 Zia Corporation, ang Heaven Store sang una mga partner. Ang kanami pagid kay may parking space sa tubangan niya. Kon kapangita naman kamo sa mga vitamins sa kinanglan sa inyo lawas, maintenance ng mga bulong, magbisita na sa 1-2020 Zia Corporation. Kaysa sulod mismo may butika na ang Love Lanes Pharmacy. Nga kon sa diin sa Love Lanes Pharmacy, dira mo mabakal ang Imbi Malunggay Capsule. Ang bulong nga epektibo, tested and proven mga kapartner. Kag pirmila nagkakaubusan bot silingon, bakal ang Imbi Malunggay Capsule. Pwede ka mo kabakal, tagpulo lang ka pisos. Imagine guys, barato katama. Aw, tagpulo lang ka pisos, damo na ang dala sa sina nga bulong mga kapartner. Tagpulo lang yan ka pisos, epektibo nga Imbi Malunggay Capsule. Sila ni Gladys Gaspar, abnormal na iya kapangita single mom, wala bata. Good morning from Nini Cordova. Good morning Mapalanga. Good morning kapartner Kenneth. Shout out sa tanan nga matag palamati sa 96.7 The Lovely News FM. Lalo na sa mga gwapa, kagwapo nga pumuluyo sa dalagumay sa tanan nga sulab salong ang tanan. From Junalyn Lecera, mayong Otto Papa Kent. Kamusta, shout out landa family ko sa sitio Tutong, Barangay Talagagay. Family Lecera sa tatay ko Mr. LD Lecera. Kamusta na kamutanan? Shout out from Taguig City, Manila. Salamat gid. Be, masaot kita anay, be? Tiyon na naman sa eleksyon, ang paguswag padayonon para sa barangay naton. Ang tao nga pagapilion, sino wilay na ang buton sa mabutangan eleksyon. Hindi na magduwa-duwa, kaya wilay na na kita. At hindi pa siguro ang serbisyo maayo para sa mga katauhan. Iyagid nga unahon, kita tanan lang magkakaisa sa kauswagan sang barangay ta. Hindi na magduwa-duwa sa kay Noelay da. Hindi na magduwa-duwa kay Noelay da ta. Hindi na magduwa-duwa kay Noelay da lang kita. One Makuyangan, one Hinuban, Noel Laida. Sino wilay da ang buton sa mabutangan eleksyon. Hindi na magduwa-duwa kay Noelay da na kita.
Yon mga kapartner, no? Hindi na ito pagkalipatan. Punong barangay sa barangay Bakuyangan, Noel Izom Laida. Barangay Kagawad, Lirasan, Lemuel Lims, Bailon Annabel, Reliquias Michael Mitzi, Magbanwa Phoebe Nonoy, Disina Arwin Wen, Vidaw Rasagat Joseph Biga, kag Reliquias Roger. Hindi na magduwa-duwa kay Noel Laida na. Yon mga kapartner, mayaman nga ito dira kay Eri Vincent Tembrevilla. Ay, hindi naton pagkalipatan ha. God naton, suportahan naton for Kagawad, Eri Vincent Tembrevilla. Dira sa may barangay Alim. Go lang dira sa mga Kagawad kag tatakbong kapitan ng barangay Alim. Mabon, good luck po sa inyo tanan from Armel Fajardo. Kagpa-shoutout ka partner dila sa tanan nga taga Barangay Alim at Family Fajardo. Yan from Armel Fajardo. Mayaman da nga pagmati sa mga nagapadalagan dira sa may barangay na Bulao. Nawagin na pangunahan sa barangay Kapitan Mauricio Moring Cañete, Roberto Haboniti, o si Jagdate na ilaya ko no yung grupo mong JR Ulak, Imotra Efren, Boyet de la Sirna, Bini Antoki, Darwin Torres, and Enreli Bibot Ilarcusa. Upod sa ila kapitan Mauricio Moring Cañete. Nini Cordoba aba napachatsa ko dia ibotos isulat sa baluta kapitan Dr. Gilbert Cordoba, Kagawad dito Takdoro, Marmi Resiliar, Coronel Lagatos, Bantayan Tikling. Wag nyo yan sila kalimutan mga kagawad. Kakapitan ta mga mabuot kagapos palapitan. From Nini Cordoba. Vidyan Celestial, good afternoon ka partner. Pa-shout out lang gali sa tanan nga sulabs. Ka-good luck gali sa mga nagapadalagan. Yun, good luck sa mga nagapadalagan. Yon sa mga SK chairman naman, ngaupod sa team Cañete Ilarcusa, SK chairman si SK chairman Makmak Ilarcusa. Upod sa mga SK kagawad si Ramdel John RR Willie,
John Lloyd Tosita, Mark De La Paz, Rods Ramos, Adrian Toto Patigayon, Frenzen Murat Perez. Mamo na nagapadalagan sa mga iski chairman kag iski kagawad sang barangay Nabulaw. Again mga kapartner, no, hindi natin pagkalipatan po ng barangay Noel Isom Laida, barangay kagawad Lirasan Lemuel Lems, Bailon Annabel, Reliquias Michael Mitzi, Magbanwa Phoebe Nonoy, Disina Arwin Wen, Bidaw Rasaga Big Joseph, kag Reliquias Roger. Alright mga kapartner, standby kita. Mapalapot kita na sa malipot ng mga panumdom sa aton nga pagbalik. Mapalapot kita sa mga balita pang aton tipon mga partner antes kita magtakop. Standby kita mga kapartner. This portion was brought to you by Lovelane's Pharmacy. Para sa doktor's prescribed na bulong, Lovelane's Pharmacy lang ang isa sa masaligan. Lovelane's Pharmacy, located along National Highway, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Lovelane's Pharmacy, ang butika nga may kabalaka kag pagbalangga. That song was brought to you by Zia Appliance Center. For home and kitchen appliance that fits to your budget, Zia Appliance Center, located along National Highway, Zone 3, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Zia Appliance Center. This music segment was brought to you by 1-2020 Zia Corporation. Balaklon sigurado, kompleto barato. Located along National Highway, Zone 3, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. 1-2020 Zia Corporation. Nandito na, bago, epektibo, garantisado na herbal ngayon, Imbi Malunggay Capsule na makalunas sa iba't ibang karamdaman o sakit, pangdagdag sa bitamina at minerales para sa kalusugan at sigla ang katawan. Walang side effects, walang overdose dahil 100% pure herbal. May kasabihan, health is wealth, kaya alagaan ang katawan sa paraan na uminom araw-araw ng Imbi Malunggay Capsule. Ito po si Cesar Albor. Aniana, bago, epektibo, garantisado. Imbi Malunggay Capsule, ang labing popular nga herbal karon nga nakaalim sa daghang balatian. Tumar kamo kanunay sa Imbi Malunggay Capsule alang sa ligon o himsog na paglawas. Walay side effects, why overdose kay 100% pure herbal. Ang Imbi Malunggay Capsule, usa kini ka multivitamins, tugod sa minerales ug puno sa medicinal qualities ang mga sagol. Makalig-on sa immune system, malikayan ang ubo ug sipon, makapaubos sa high blood pressure ug diabetes, mobatok sa kanser, makaayo sa sakit sa tuhod, lutahan ug ubang parte sa lawas kining arthritis, makaayo sa sakit sa ulo, hilanat ug hubat, makapanindot sa panit kay mohamis ang kutis, makapatinaw sa kuwap ug hanap nagpananaw nga mga mata, makalikay sa mga bitok, makatabang sa pagkatulog, paganas, kaon, makaayo sa ulcer, makaayo sa tanang matang sa samad, nuka, mga skin diseases, makahilis sa mga bukol-bukol, makatabang sa sexual function kay duna kini sagol nga ginseng kana sa pakigilawas, makadugang sa semen count, moaktive ang binhi, posibleng manganak katong magtiayon nga walay anak, makadugang sa gatas sa nagpatutoy nga inahan, taas og alkaline, malikayan ang tanang sakit, kumplito sa papilis, dunay license to operate, aprobado sa Bureau of Food and Drugs. Kini si Cesar Albor. Kung construction supply kag materyales ang ginapangita, mga labs, hindi na magproblema. Ari na ang Area 59
Tutu Trading. Area 5922 Trading. Kompleto sa tanan nga mga basic construction materials nga kinahanglan mo. Kasubong sang plywood, PVC doors, panel doors, water tank, pressure tank para sa imo water project, toilet bowl, tanan nga klase, kag tanan nga sizes sang tiles. Kompleto sa tanan nga basic plumbing accessories kag construction supply. Gani mga labs, magbisita na kag magpamalaklon sa Area 5922 Trading. Area 5922 Trading. Located at Vasquez National Road, Barangay 1, Hinubaan, Negros Occidental. Area 5922 Trading. Bago, kumpleto, barato. Do it yourself and make your dreams come true. Together with Area 5922 Trading. Area 5922 Trading. Bakal na! Hello mga labs! Masami sa aton nga kon home appliances ang paghahambalan. Gusto naton mapag-on. Nami kag elegant ang design. Home appliances nga shoot ang presyo kag swak sa dasigay kag convenient nga lifestyle. Home and kitchen appliances ang ginapangita mo? Worry no more. Solve na ang problema mo. Ginapakilala Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Kumpleto sa tanan nga mga basic home entertainment kag kitchen appliances such as microwave oven, LPG burner, o kon gas stove, blenders, rice cooker, coffee maker, oven toaster, electric fan, electric flat iron, electric kettle, o kon heater para sa madasig nga pag-enjoy sa inyong manamit nga kape. Steamers, astig kag elegant na ang living room o kon ang sala sang imo balay. Bangod available na ang Astron Android powered digital smart TV, washing machine, Bluetooth speaker, amplifiers powered by DB Audio Quality Sound, DB Audio speakers, transistor radios, equalizers kag madamo pa. Gani mga labs, bisitahin na ang pinakabag-o nga appliance center sa lugar. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Ara sa sulod sang 1-2020 Zia Corporation Building, atubang sang Zia Hardware. Enjoy life to the fullest with convenience at Zia Appliance Center. Bakal na! It's so long. Mayo manda nga hapon or yes mayo manda nga hapon no. Kaya Dudong Gento sa padagan man SK Chairman dra sa may barangay Dosa. Barangay Captain Leticia Strauss sang Barangay 1. Din kapadiri na ta. Aton sa gyapon suportahan Barangay Kapitan Leticia Strauss. Abangan nyo mga ka-partner no, for just 10 days ni naton nga ang campaign period. Maga-create kita diri sang isa ka programa Bantay Halalan 2023. Every now and then maga-program kita diri or maga-live kita sa Facebook page. Kag mga musta kita, so kamustahon naton actual mismo sa kada barangay, bisitahan naton kag interbyahon naton sila. Pamatian naton ang ilang mga plataporma di panggobyerno. Abang-abang kamo sina mga partner diri sa aton nga official Facebook page 96.7 The Lovely News FM. Katapusan naton nga balita, Councilor Al Victor Espino sa siyudad sang Bacolod nagwild sa sulod Kabitaw office kag ginaligar naghana magabot sang iya armas. Ano ini? Nakibot ang mga staff sang Bitaw, lakip na si Police Major John G. Liba sang mga singgitan ni si Councilor Al Victor Espino kag ginaligar ginangkat ang isa ka traffic enforcer nga ginkilala kay Abner Salvalon. Ginpahayag ni Police Major John G. Liba masako
ang tanan bangod releasing sa mga impound nga ilan nadakpan apang mga alas 5 sang hapon. Sang tinalikdan nga adlaw, sang inali lang nagsulod si Espino. Gilayo naman siya nga ginpunggan sa nagabantay bangod nga wala ini siya makilalaan kag didto na nagsugod ang pagiskandalo ni Espino base sa salaysay ni Major Liba. Dogang paniliba nga nagana magabot si Espino sang armas sang iya sini nga hawak kag ginangkat ang traffic enforcer rason nga nagbato ang among enforcer apang tigayong napunggan ang duwa bangod gintambagan sa mga babae nga staff sang bitaw. Suno pa kay Liba, grabe ang kaking ni Espino sa nasambit ng enforcer kag ginbuyayaw ini. Dugang sini nga maritalye sa mga balita mga partner, bantayan ninyo. Bantayan ninyo no kung anong inigid ang ginalinan nga namirsagid dya si Al Espino. Ay, ano ini? Bing, bing, bing. Shutdown sang cellular network service para sa highlights ang Mascara Festival. Wala pa sang approval alin sa NTC. Tungod silingon kung maglagaw kamo maskara sini nga 21 kag 22. Wala pa naprobahan nga madula ang signal. Wala pa naprobahan sa National Telecommunications Commission ang request sa Bacolod City Police Office para sa signal jamming sa mga pinili nga lugar diri sa syudad sang Bacolod nga pagaywatan sa mga aktibidad sa Mascara Festival sa palabuton nga Oktubre 21 kag 22. Ginpahayag ni Mayor Alfredo Abelardo Benitez sandig sa request sang shutdown para sa cellular network service padigayon sa Oktubre 21 malin alas 3 ng hapon, tub-tub alas 9 takna sang gabi sa Upper East Mega World tub-tub sa Bacolod City Government Center. Oktubre 22 sumalin alas 12 hasta sa alas 9 sang gabi. Bahin sang SM dalan sang Rizal kag Aranita padulong sa Paglawom Sports Complex nga lugar sa pagapatigayonon nga Mascara Street and Arena Competition. Nasambit nga request sang BCPO ang gin-forward sa Police Regional Office 6 sa NTC sandig sa rekomendasyon sang mataas nga pamunuan sang Philippine National Police. Dira lang kita kotob mga kapartner. Sa gyapon mga partner, bantayan naman naton buwas. Update nato no or karon malagaw-lagaw kita bala. Makuro kamusta kita sining campaign period subong. Kamusta ho naton ang mga politiko? Pamatian naton sila be. Gikan diri sa studio sang 96.7 The Lovely News FM. Kag sa aton of course ngalan sa aton station manager Sir Saldi Reliquias. Kakupot sa aton pinalangga nga Mayor Dap Anthony Vida Rasaga Reliquias. Kakupot ang puwersa sang 1-2020 Zia Corporation. Mga kapartner, kung kamo nagapangita sa mga items sa sulod balay nga gusto mo baklon, hindi ka na magduwa-duwa pa. Hindi ka na magpaminsa kung hindi ka pa magbakal. Kay ari na ang 1-2020 Zia Corporation kompleto sa mga balaklon. Sang sulod balay, plasticware may ara, appliances may ara. 1-2020 Zia Corporation. Apod man sa puwersa sang Gaser Gas Station, Jobs Pharma and Love Lanes Pharmacy. Kung kamo nagapangita sang Imbi Malunggay Capsule, available na subong sa Love Lanes Pharmacy kag Jobs Pharma kag sa mga butika malapit sa inyong nga lugar. Imbi Malunggay Capsule. Sa lahat mga kapartner, hindi gid naton pagkalipatan para sa barangay kapitan sa barangay Bakuyangan, Noel Isom Ilaida. Sa mga kagawad, Lirasan Lemuel Lems, Byron Annabel Reliquias, Michael Mitzi, Magbanwa Phoebe Nonoy, Disina Arwin Wen, Vida Rasaga Joseph Big, and Reliquias Roger, mga kapartner.
you so much everyone. Good morning, good afternoon, good evening sa ating mga viewers worldwide. Padayon kita sige po na mag-follow, like, and share sa pila ka mga news and entertainment programs ang 96.7 The Lovely News FM. Thank you so much mga kapartner, mga viewers naton. 650,000 plus reach ang aton sa Facebook page. Imagine that, sobra 500,000 ang malaputan sa aton nga Facebook Live. Nami malipay ka balang damo-damo gali sa malabot, sobra 500,000 ang malabot sa aton nga Facebook Live. Hindi lang malabot kundi nalabot na gidya actual na yang record sang Meta. Actual nga record sang Facebook. Thank you so much sa mga supporters naton. Balita, kalingawan, kag pagpalangga. Ini si ka-partner Kenneth Perez, hindi naton pagkalipatan, punong barangay Noel Isom, Laida, 1 Hinubaan. Kapartner Balita at iba pa. Kapartner sa pagbabalita, kapartner sang syudad kag Banwa, kapartner sang barangay, kag kapartner sang pumuluyo. KB Kapartner Balita at iba pa. Mga hitabo kag opinyon, komento o suwestyon. KB Kapartner Balita at iba pa. Inyo nabatian ining palatuntunan. KB Kapartner Balita at iba pa. Tubtob sa liwat.